Mga ka-K5, pila ka mga eskwelahan diriya sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang nakabaton sang bomb threat sa isa lagid ka adlaw mga ka-K5 no kag sa subong ginaimbestigaran na ini sang Police Regional Office 6 kaupod ang Regional Anti-Cybercrime Unit o konrako mga ka-K5 agod nga matumod kung bala ang ining mga nagapalakta sang bomb threat isa lang ka persona ukod grupo mga ka-K5. Nahibaluan nga kaagahon pa lang sang Nobyembre 17 nakabato na sang bomb threat ang Iloilo National High School sa din ginsundan ini sang West Visayas State University main campus sa La Paz kag isa lang ka FB account ang nagpadala sang bomb threat message sa duha ka bulutuan. Nakabaton man ang West Visayas State University Kalinog Campus, Iloilo Science and Technology University main campus sa La Paz, Washong College of Iloilo main campus sa city proper, Gimbal National High School sa Banwa sang Gimbal, Central Philippine University sa Haro, Iloilo Maritime Merchant School sa Pavia kag St. Therese Maritime Training Center sa Magdalo, La Paz. Ginaimbestigaran naman ini sa subong sang Regional Anti-Cybercrime Unit 6 kag Iloilo City Police Office agud matumod ang persona upon grupo nga amo ang sa likod sang sunod-sunod nga bomb threat. Samtang nagtanyag naman sang 100,000 pesos nga padya ang Iloilo City Government sa mga makahatag sa impormasyon o kung makatudlo sa mga nagapadala sang pamahog. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.